Sa kagabihan, palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon na Radio Philippines Standard Time 53 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 sa lawat na mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Sa lawat yari naman kita sa Tuesday sa Martes nga edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. ANP Action Night Patrol mabatian Lunes tubtob Sabado sa kada alas 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Dali lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Maulanon nga panahon, maulanon nga kakabihon sa inyo tanan. Kung sa mga ganabatsag pasang tao ga piles ngoon na nagasulo si buro pa. Hindi gyapon maayo ang tiyempo subong. Umpisa pa nagaligad nga mga inadlaw mga ka-aksyon dabo sa nagakolorisong. Alam ba nagid ang mga may madamo-damo lang ang mga lago. Damo sa mga lago subong ang wala nagmalala. Akon sang pilaman kaadlaw nga pagtupa sang baw. Daw laban ang ulan sang sa talithi. Ang talithi umbisa nagligad nga mga adlaw prote sang Sabado, Domingo, Lunes tubtob subong Marteso. Mas nagadamo yang ulan kumpara sa talithi akon dabo-dabo. Damo sa nagapanawagan. Damo sa nagasingitan nga agaton kag basyang aber pagabiya na sa pungsod sang Pilipinas. Si agaton gintawag nila nga Choy. Si basyang ginlawag naman nila nga Chay. Amo nagurong rason nga ang paganot ining duha ni ho. Ay ginatawag niyo sila nga Choy kag Chay. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervoya basta Tuesday. Diri sa inyo sa nga pagpangalagad. Tara silenta na yari kita sa gihapon sa temporaryong mini booth. Ari kita sa piyak nga hulot balitaan. Samtang gina-plastar pa sa maayo. Ang ato sa ding original nga announcers booth. Gin patahom, gin pasanyog, gin paayo, kag gin pa high-tech pa. No? Tapos ang si mga nasanta, piho nga magabalik kita sa ato sa ni original nga trono. Tama na kung kay sama tingala ka mong background sa likod ko bla. Lain sa original nga background nga permi makitaan nyo ang duag, ang plastada plus ang audio gani tingalak mo da. Medyo may ara sang jutay nga echo bakod sa nasilenta na. Ara kita sa piyak nga hulot balitaan. Sige lang.
Importante ang mga kaaksyon. Ari kita sige hapon naghatag sa inyo sang serbisyo publiko. Mapa-ulan man o kung mapa-init. O galing ari kita sa abnormal nga sahi sa gihapon sang panahon ho. May pagtupa na sang ulan, may mabugnaw pa nga hangin. Dugangan pagid mga kaaksyon sang baha. Mayara lapot diyak kag nagatinamsak nga alagyan. Karandala ina sang duwa ka mga bagyong sumulod diri sa Philippine Area of Responsibility. Duwagid ka bagyo ang nagpakitang gilas diri sa pungsod Pilipinas. Una ti amo to si Agaton in Sundan ni Basyang. Si Agaton mga kaaksyon una nga nagsunod sa par, nagsunod ining si Basyang. Pero ang natabo subong si Agaton Aragiapon sa Philippine Area of Responsibility. Si Basyang medyo nagbatyag sa sangkahuya. Temprano pa sa nagbabay. Ang abilidad ni Agaton baw. Aragiapon siya sa ginatuwag nga stationary. Kawalos wala sa nagahulag ako nagiho mga kaaksyon. Puro gyapon, gaginawa gyapon sa, buhi gyapon sa. Nabanti, ginapakita, ginapabatsag gyapon ang yasining ability. Partikular sa may lugar nga Llorente, Eastern Samar. Alin kay nasang hapon hasta subong. Asang nagapabatsag sa gyapon, nagalaslas gyapon, nagabilin gyapon sang halitan. Ining si tropical depression nga si Agaton. Ang good news lang sa aton mga kaaksyon ay kundi ulihi sunod si Bagyong Basyang sa aton. Ang Bagyo Basyang, ang international nga alan sini kung matian nyo, medyo kakululbaan eh. Kaya ang iya sa nga international nga alan o kung ang alan niya sa gwa sa nga pungsod sang Pilipinas, international name Malakas. Malakas. Di basta gani bagyo ang paghahambalan. Ang ato sila ginabantayan tang puwersa. Ang international name ni Basyang Malakas. Pero pasalamatan tani mga kaaksyon. Kaya ining si Malakas hasta malanggali sa ngalan. Ngalan lang ang Malakas. Kabalo kabubala nga ining si Basyang nga ang international name Malakas. Ang pagtener niya sa Philippine Area of Responsibility, 3 lang niya ka oras. Kung sa mga bisita pa, may aralan siya guro sanggin kamusta de. Pagkatapos nagbalik siya sa gida siya sa ginalinan. Man alauna kaina sang hapon, kung sa mga tao pa naglisensya na nga magbiya ining si Basyang, kinagbiya siya sa Philippine Area of Responsibility. Alas 10 na kaina sang aga sang nagsulod ining si Basyang mo. Si alauna mga kaaksyon nagbiya sa 10, 11, 12, 1. 3 lang ka oras Si mag-amo kuntani ning abilidad sang bagyo nga nagasulod diri sa Pilipinas, no? Makasiling kita katering medyo okay. Kaya magsiling kita bagyo, di taniya balikawan, wala sang tuig. Diri sa pungsod sang Pilipinas, kung wala sang bagyo nga nagasulod. Kada tuig may bagyo, gina-average sang bagyo nga nagasulod, kada tuig is 20. Kasunod sang pinakatuig nga pagsunod nato sa mga nagalaslas nga bagyo, pasalamat nga daw wagid manggalabot sa 20 bla. Wag gani galabot sa literang Z mo, di bla kon alphabet nga ngalan sang bagyo nga to sa nga paghahambalan. Kaya mo na yung pasalamatan naton mga kaaksyon, nagbiya na sa par. Ulihin nga nagsulod sa par ini si Basyang, puuna sa nagbiya. Ang mabatsagan naton nga pag-ulan, dalain agihapon niya. Dalain agihapon sang tropical depression nga si Agaton. Kung maghulaw gid man mga kaaksyon si Agaton, minutos lang. O kung inoras lang, gabalik naman ang yasa nga pagpatupa sa ulan. Ang panawagan subong sa mga tao mga kaaksyon, sa
sa kay Bagyo Agaton, panawagan, please biya na, tama na. Damo na subong sa naga-suprero. Ilabanigid sa mga banwa kag sunod nga na dalman bla. Nasakit man bala tiyagon, ta kung makitaan naton maka-aksyon sitwasyon sa kalugar, partikular social media, Facebook. Grabe ila sa nga sitwasyon to, daw haloson sila mga ka-aksyon, makahulag ka makaginhawa mo. Sa baha nga nagsulob sila sa nga lugar. Kaya mo na kamay pa pamatian, pangamuyo number 1 gid. Pamatian gina sang mahal nga makaakon pangamuyo ta. Kabayunta magabiya naman ni si Bagyo Agaton ho. Ang isa pagid ka subok nga balita dari mga kaaksyon. Unay kaina sa ato sa ding palatuntunan bla sa action report sa afternoon edition. Masubok-subok kag masakit man pamatian nga balita. Pero dapat nga ipabalo ang balita ango sa kadamuon sa mga tawo nga nagkalamatay. Sa sading bagyo nga nagrasla sa aton subong. Kaya ang mga nagkalamatay ni ginabasol ni sa kay Bagyo Agaton. Kante sa nasiling tara si Bagyo Basyang, 3 man nga ka oras ang pagtiner niya dari sa pungsod sa Pilipinas mo. Di nabasulan gid dari mga kaaksyon ining si Bagyo Agaton. Kay na sa ato sa nga panatuntunan gin-report naton 25 pa lang to ang mga nagkalamatay. Pero sa mga gabi sumaka ang numero mga kaaksyon halin sa 25, nagsaka ini sa 36 ang nagkalamatay. Kasakit, no? Sakit ni para sa pamilya sa ding mga nagkalamatay nga ni. Ang kadamaan nga nagkalamatay na biktima sang landslides, natabunan sang natiphag kaduta, bala? Resulta na sang baskog kasige-sige nga pagtupa sang ulan dito sa Baybay City, Leyte. As of 5:30 p.m., ang barangay Mailhi, amo ning pinakadamo nga residente nga nagkalamatay sa landslides. Akin mo yan mga kaaksyon, 14 gid ka mga tao to. Ang nagkalamatay sila based ini sa report sa City Disaster Risk Reduction Management nga talatapan. Kaya mo ning sitwasyon sa pangkabugusan nga datos mga kaaksyon sining Bagyo Controversial Depression Agaton kag ang nagbiya nga si Bagyo Basyang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Sa mga nagpadala temprano pa sa ilang sa nga mensahe sa ato sa nga live stream ag sa ato sa nga Facebook live. Dugay-dugay lang yak nalista kamo. Salamat gid. Bisan pa nga naga-inulan ang panahon, para sila mga kaaksyon naga-monitor sa aton. Sa ato sa nga pagpangalagad. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa bayan sa balita lokal? Pagbakwet sa mga residente nga apektado sang baha sige gihapon sa pila ka mga lugar diri sa maya syudad sa Bacolod. Mga kabaranggayan nga may madamo nga lugar nga nadalman amo ni ang permi nga problema sa ding pagtupa sang ulan. Barangay Alihis, Barangay Pahanukoy, ang dalan sa Barangay 3 kag Barangay 4 ho. Ang dalan semento niya na di na makitaan. Ang nagbulo sa semento, aboy ang pagpagusbos sa tubig ba? Pati na ang area sa barangay Banago, Timanago, ano ba na dito sa Bacolod daw? Isa sa mga coastal barangays, kag amo permi man ang ginabantayan, kung magbubo ka magasigi-sige, bisan gandi nga ang ulan mga kaaksyon, di tanto kadamol, pero sige-sige. Ga ano-ano malang balatian sa tao nga arthritis man. O kung gout man, no? Nagatuhaw na yun, do balatian balang surat sa Bacolod daw. Gatuhaw ang baha. Butlang kung nasin o pang makaresolbar sang baha dari sa Bacolod, ha? Kung pamangkuton nyo ko, why guro, no? Kasi kung why pamabunag, no?
ang magasulbar sang baha diri sa Bacolod City. Pwede guro ang makapahagan-hagan lang sang baha, hindi kay makasulbar. Yan ang ginmenson ta mga barangay pila lamang ina sa mga lugar diri sa Bacolod nga napektuhan sa sige-sige nga pag-ulan. Ibaloon naton dugay-dugay ang sitwasyon sa nga mga residente. Samtang overflow kag dalag ko ang nakasugbaan sa Negros Occidental, ginbisitahan kag inagyan man sang pagbagos-bos ang baha. Ang report karon sa ato sa mga Action Unit reporters, Action Radio Bacolod correspondents ta, alin sa nanuay tuhay nga mga distrito sa probinsya aton dugay-dugay pamatian ha. Alas 10:12 Action Radio Philippine Standard Time. Antes na katuwa ng ato sa nga patrol, iya sa nga observation report. Isa ka balita nasyonal, isa lang munuhon ta kay parang mabag-o naman ang palamentin-an sa inyo sa nga dalunggan. Aling kainas ang aga sa utos sa hapon, tubtub sa mga gabi, baha balang ang perbe batian tang balita. Ang balita dito sa Banwa sa Ginubaan ho. Nga pag tiro sang principal sa maestra kag banas rin. Unsay nagkalamatay, tatlogid. Ang balita sa national, although nga daw lighter side balanisa, pero hindi ba ni pwede baliwalaon nga balita eh. Kasi kung mga isyo kag panibag-on na naman ni iba nga kontrobersiya ha. Ang sinuman nga makabasa o kung makabati sa di laban-laban, magamudlo gilila sa nikilimutaw mo. Ang iban basi kung mang lingtak pabla, basi kung mang agrot man ang ila sa onto. May angot ini sa giyera kontra illegal nga droga sang gobyerno. Medyo kasulumod na gid man no. Kung patay, tiro, baybas, siyempre sumod sa palamatin-an ta. Pero ini nga balita mag-aksyon angot sa giyera kontra illegal droga sa ato sa gobyerno, medyo bulabag-on eh. Giyera sang gobyerno sa idalom sang Duterte administration. Anong balita ni? Ang balita nagasiling nga may pila ka mga eksperto. Magsilinta eksperto tibot sa lingon sila mga maalam ina mga tao nga mga tinuga nga ila sila ginapagwa nga report o kon panaysayon laban-laban gid nga tumpak o kon may kamaturan ina mangintunan sang maayo antes sila gintawag nga eksperto ang ila sa mga findings sa mga investigation sa mga report gid pagwa nila laban-laban mga ka-aksyon 99 kon 100% na sa mga patihan. Ang nga gintawag sila nga mga eksperto eh. Lain man ang eksperto sa kinawatay sa kaban sa gobyerno, lain man aya. Amo niya mga eksperto nga ang ila sa nga kalag temprano pa ginatutdan na dito sa impyerno. Isa nila sa nga lawas, ari pa na din nagapanglakaton na ginhawa sa kalibutan. Lain man ang eksperto. Yan yung mga totoo yung eksperto ni. Pan kaina sang hapon, mayara sang news conference dito sa may Metro Manila. Isa sa mga nagsaysay, amo si forensic pathologist Raquel Fortun. Ano ba lang magsiling ka? Forensic pathologist, ha? Expert eh. Ang siling ni Fortun, may findings sa drug war death sa mga tabo nga nagkalamatay bala diri sa Pilipinas. Sa war on drugs nga ang ila sa ni death certificate nga gin-issue ay nano naman ginpeke agod ipagwa nga ang ginkamatyan natural causes, natural nga masakit o kon balatian ano ni mag-o na naman nga isyo kag kontrobersiya kon matabo patay na ginadoktoran ka ginahampangan pang dokumento sana silintaran ni de pwede nga baliwalaon nga balita ni bangod ang nagapalayag eksperto eh. Hindi basta-basta ang siling naman ni Justice Secretary Minardo Guevara magahimo sila sang investigasyon angot siri ang siling pasang eksperto nga si Fortun ay 46 ka mga tao nga napatay sa una palang nga tuig nga crackdown sa nga Duterte administration kontra illegal drugs. So, gin-examine ang bangkay
sa drug war victims umpisa lang sa bulan sa Hulyo. Ang findings nga ginpresentar ni Fortun sa 46 maka-aksyon, isa ka death certificate, ang missing na tago to, nga nag-missing man. Ang iban nga mga certificates incomplete. Hindi kompletong detalye. Plus may ara sang 7 ka mga death certificates. Nagapakita nga ang mga biktima nga nagkalabatay sa natural cases, nagkalabatay sa natural cases, pareho sang sepsis, pneumonia, kag hypertension. Anong natabo man, anong plastada man, samtang ini nga mga tao, kung ini mga persona, sang dakpon kag nanging subject sila sa drug operation, ginatake sila sang balatian kada patay. Yambal ni Fortun may lahi kon kasuguan angot siri. Kagkon mangin matod ang ining akusasyon, kagkon may ginhimog giman nga pagpeke, hambal ni Fortun basi kon may doktor nga mabutang diri sa alang-alang. Mabutang sa piligrong iya sining nga reputasyon, iya sining ngalan, ang lisensya, kung mapamatud-an na nagpeke sang death certificates. Ang analysis ni Fortun sa mga exhumed remains sa bangkay blas sa mga biktima nagapakita nga 32 sa 46 ka mga nagkalabatay may igo sang bala tuga sang pagtiro. 24 sa mga biktima igo sa ulo gid. Goon ka sa ulo makabangon ka pa hindi. Ano bala ang managatan sini ang siling ni Fortun sa English nga lingwahe, we don't have a death investigation system. This is hardly taken seriously. Dapat seryosohon hindi ni dapat pagbaliwalaon nga report kag akusasyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alas 10:15 si Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin ni baloon ta na maka-aksyon observation report sa ato sa nga patrol ay daw nasig sang oras ta do. Daw bago bala ko to naglingi sa orasan pagbalik ko muna alas 10:15 na. Sige lang unahon ta na mga ka-aksyon na hibalo ang sitwasyon sa pila ka mga lugar nga nalabayan sa aton sa nga patrol. Aksyon Night Patrol Field Reports. With Aksyon John Diaz. Aksyon John, kabasta makulod sa bong, please come in. Ay, ang gyapon Aksyon Mardo, pinala ni Kadlaw, iban ka, basta ano pa ni matapos man? Oy? Ga, ayos, basta ano pa ni matapos ang ulan? Ang hinalay ko to, ay panagmala. Ang iban ko to, Aksyon Mardo, balay do, balagyaan, kay puro na talagang panghalay nga mga gamit, nga mga bayo, kagiban pa. Imo hinalay to yung malana? Ang? Hinalay mo Away na ko nang alay, kay bala ko man di magbala. Iban ka pa laundry na lang, dala na lang ang dryer Abansin niya yung mga dryer sila balay. Pero ka nga, abis na mga wala dryer, di nga ginahalay-alay lang. Galingin, ulo nila kayo na pabanago kami. Nagpulo pamangkot kami tong, ilagi ginamuno, zero, wagi kami isang malas mga bayo. May lang kami nga, kami obra, ari na kami sa balay. Kaya lang bayo na mo, kisa kay tugnaw man nga daan, ligo kami after 2 days lang anay. At yung lugantayan ba, hindi na magbaho Kaya wala kita ko naman bisan ko ang dube ni Lacson Mardo, kapuraot sa bungkay, jamakon mo, liban na ligad sa mana nga ulan. Tiyas na subong adlaw, kaya inulang japon, no? Paano ni magmala ang imo ngayon na layman? Iban ko ga comment kaya mong ang may mga nilaban tiniligdan nga semana pero sa subong ay gid may ginahalay. Ang ginawa sa Ibaragson Mar electric panel mo bla. Nakapagdala mo tikpan, butang mo drang imo nga may hinalay kaya katika gasto man sa kuryente. Kung nagsagi ka dra sang sa electric panel para magmalalang ang imo nga mga hinalay. Importante, why lang sang why lang sang may maanod, why lang sang may pareho tabo sa isa ka lugar. Tubla nga gintingwaan nga gid tabok sa may overflow? Ay, sus, ginanod pating iyang motorsiklo.
pagka sa siya, way na sa ginawa action marketing ginanod siya, no? Na lumo siguro lang kabliswa-bliswa sa may suba. Ati amo ginaba sa kun alang-alang gani, di mo pagpiliton, may nagpadala man gani kay sa kun video dito sa may area sa Escalante. Miyara mo to dalan nga hindi kin magyan action mardo ang gabus-bus ang agi ka tubi bla. Ang makalabay siguro mga lagko lang nga truck, mga dump truck. Ti ang local government unit dugin pagwa nila dump truck nila para mga stranded dugin pasakay sa dump truck para katabok sa dalan. Di ko na lang alang gid mga motor na blang hindi presado bla labi na ining mga auto nga gulugagmay nga lasig malabot sa tubing ila diri nga makina oy kadelikado gid magturo-tabok-tabok action mark. May action mark kung galakat kayo pag gid sa dalan ang problema pag ko nakatsunila siya lusob ka sa tubig kadelikado may kung sinikson ka kayo may bitbit siya nga butas. Preparado yung partner ko, may butas siya, waling kayo na, pag-abot niya, mangkot sa ni ASM, dinambing baha pa. May bit-bit yung butas, hasta na niya magpreparasyon niya hasta buwas, action ma. Abala kung magulan pagid buwas, at least may butas pagid sa. Magulan pagid buwas, kuno, tani, hindi lang magbaha na. Ay do, kaluluoy, gisang ginabahaan ng mga lugar, no? Nagindugan kayo nang evacuate naman to sa may Igarcia doon nagin-evacuate naman sila mga pulo guro ka pamilya man to do dito gyapon kay gang duta sa Blackson Mars na naglandslide kuno kapon amo siling ang iyang nga teorya kung gakatabo no ang nabado sa ibang may nga pilas madako lang nga madako ko pabayan ti sila sa teorya to kuno gamay na to kuno una dalagay ti gasigi ulan abi nga ulan siguro nag-usmod nagid lang duta damo na to Action Mars ang nagkalalandslide man nga do ano sa do domino effect ang guay Action Marlon ti do delikado kag budlay para sa ibang nga nag-ista dito mga nagdesisyon sila nga maghalin ka mag-evacuate sa ilang nga balay kag magsaylo sa mga evacuation center. Subong nga gabi may nagtubugaplak sa wingban nga nagaliko. Adri ba sa Banago, kay may isa di ka purok, do purok baybayon. Ang wing van, do I think, do 10-wheeler, nga panel van yun isa, nagaliko na sa actually bilog yung alawa sa aranas dalan, naga-cross na git. Di may ara na ka-motor. May tricycle rather. Duas la driver, kaya yung pasero. Nga do, bala ka itong baka may bisa namang nakatunggar doon ma. Sige ko nung live nila dalan nila may sakita nga may ara kalisang panel van nga nagaliko. Didiscuss siya to do bali itong tiilos ang isa. Ang isa tangya to may kuret man ang pating iya diri nga ulo may mga pilas to kay nabunggo bla sa may kilid ka wing van. Ti dapat si banda bla subong dandanlog ang dalan. Hindi yun katapak sa prino, delikado para sa ibang mga riders, halong ng gid, sino nga pagbiyahe sa dalanon, kaya para malikawan at pero aksidente, mo na yung kainula, no, o sige man yung iba niya nga pinarumba sa dalan, delikado, no, para malikaw sa aksidente, hindi kita magpasayang-sayang dasig-dasig sa pagpadalagan, delikado para sa iba Action Mars. Sa gyapon, tubtob sila nga matanion, nagapanaliti pa sa palibot ng sulad sang Bacolod, hopefully buwas pagbugtaw naton normal na ang pangyempo naton, mabawi-bawi ka makita, nakita kay haring araw, blaki doon na hidlaw ang iban, no, ang makapainit-init, kag makapurubabal haskon kay sa Action Marlon. So far, walang pinakaling sitwasyon sa palibot ng sulad sang Bacolod, subong kagabihon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kanagasiring sa totalan nga mga ka-aksyon sa ringkaman sa Pinas. Laboton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Action John sa report sa ato sa nga patrol sa pabalik sa ato sa nga patrol. Detalye karon sang natipon nila sa mga balita. Sa nga bahin hatagan na sang hustisya niho. Ang gabonitor sa ato sa Facebook live kay mante sa nasa lentara. Isama ng talaga polo Facebook mo. Kay ihadot Bonnie Delphine gabonitor. Ma'am Yvonne Boyser, thank you. Good evening dan sharing hambalya si Inday Rona Rehida Trova. Good evening ko tamyaw lang si Tessie Galon, si Leo Phil, si Mary Grace Crisostomo, si Toto Pax, Bugasa ni Pax,
Para ga monitor man, no? Si Hamal ni Eden Aboso, bata pa lang ko, ga pamati na ko si imo. Na booking gini Inday Eden nga gurangis na ta ba? Si Jofran Sorongonchi Sr. Ga monitor na. Dara sa may barangay Tangob, gasikat ang ngalan ni Toto Jofran Sorongon Sr. niyo. Dara sa may barangay Tangob ho. Amo ning isa sa dapat kulbaan sa barangay eleksyon, no? Si Jofran Sorongon Sr. Toto Aaron Alera, dara man sa barangay Tangob, si Bigota Ives. Monitora. Kay Mayor John Ray Tabohara sa Banwasang Kawayan. Salamat gid Mayor, no? Monitor man si Mayor John Ray Tabohara. Taran-taran nga mga taga Banwasang Kawayan da mayong gabi. Toto Aaron Lavaro, thank you. Si Toto Ramel Estilo ho. Salamat Nagatulo ang kisame, abi ko kasangkalo ulan basta ulan mo gina. Inday Lea Lopez, classmate Marisa Kimson, no? Marisa apat na sa unang apelyido ya mo. Di sabong Kimson na sa, no? Inday Tiray, Teresa ka monitor ba do. Ruby Nasyon, Noysan, Noykan, o Nasyon. Inday Ruby. Bernal na sa unang yesterday nga apelyido mo. Nung ko pa yung mga apelyido sa mga classmate ko sa una, ya. Hindi pa naman tagurangis gida. Monitor lang ko di, hindi pangayaw ang Sorongon. Inday Maria Carnet, Giko Sala, Provincial Veterinary Office, Gabonitor. Giko Bernard Tabino, Rolando Mercado Montaño Jr. watching. Inday Lisa Ipanto, kamusta na kay John John na. Dede Ambos Palanog, si Milan Oligo, Lisa Ipanto, thank you. Classmate Russell Salhay, kag si Toto Edwin Lim, mag-monitor. Melina Milani Patigayon Castillo. So, tayo naman na sila, no? Buso-buso to na ni, no? Si Miss Sophie Compuesto. Thank you. Mayong gabi, Action Maral. Salamat, Gid. Alas 10:25 Action, Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumbalik ka. Bagos-bos ka, sunod-sunod nga mga balita. Halin sa ato sa mga action unit reporters. Sa ato sa nga pagpanumbalik, standby. Mga ka-aksyon Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang. Okay, sa ilo kita sa pagkakanali sa mga sa ato sa live stream, no? Dari kita sa live stream naman, no? Sa ato sa left side, ba? Left side. Kay Inday Blaza, good evening Action Marlon, kay Ani Natal, mayong gabi, taga Negros, Sambalya. Donald Kabasag, watching ko si Lia Kabasag. Joshua Christopher Bilas, mayong gabi, Sambalya. Kativer, good evening. Mark Navarro Baligas, good evening sa Marlon Tadauco, da Abigail, Catherine, kag Mama Nining lang family Baligwa sa 6th Street sa may Porok Tangkong, Barangay 7. Salamat, God bless Ambalya. Arancilio Armel, hindi pangamoyo pagkagiho. Sige. Aprek Mandi Uya, mayong gabi. Okay, Marilo Travilla Katinoy. Jocelyn, good evening. Joshua Christopher Bilas, mayong gabi. Landa kay Action VJ. Okay, VJ. Possibly, dugay-dugay ma-report siya. Okay. Sige. Ma'am Jinky Dialagdo, mayong gabi sa Marlon, kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Amontesa, Milail Oligo, and all my family sa barangay Pandadong DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Rosalina Arellano pasaporte. Matabaton talaga, 430 ba? Yawang tas ni, no? Sige, koto malabutan talaga. Raymond pasaporte. Hapos lang solbaron ang baha ato panta bilog nga bakulod, ti makasunod pa na ang ulan. Ato pan bilog nga bakulod, way na tainit ba? Munang suggestion ni Raymond pasaporte.
Jing Kirialag doon, please greet happy birthday sa tito ko nga si Cardo Rifuela sa Barangay Pandanong DSB. Salamat gid. God bless and stay safe everyone. Thank you. Araman si Seth Reref Dosage. Wow, bodlay. No, basta suli-suli. Sige lang nga. Wala problema. Okay. Milail Oligo. Doc Matt Mayo, Jing Kirialag doon. Wala Mar Alex Montesa, Rochelle Fulgencio. Fulgencio. Milail Oligo, Bani Cafe Live. Kaparok-urok ko na. Axo Marlon. 24/7. Matt Rock. Okay. May gabi, mayong balita gid regarding sa bagyo. Makatulog na kita sa isang maayo. Ari pa si Agaton. Si Basyang pala nagbiya sa ato sa Philippine Area of Responsibility. Si Javier, mayong gabi. Okay. Raquel Di Maala, good evening. Idol Marlon, kasataran-taran nga nagaparok-urok ka. Ari lang kami diri sa may barangay San Juan, Pontevedra. Helen Isko sa Rita, good evening. All safe, keep safe always. Mar, God bless, watching from Morsia. Okay, grabe nga tubi ang baha dala sang bagyo kag landslide halit. Hamal ni Milail. Si Ann Abarin, good evening, Axo Marlon. Gamonitor lang kami di sa may barangay Abonan, Bagos City. Hamal ni Matt Rakbaw, maluoy kaharing araw, pakita na buwas ay kabay pa, no? Kabay pa nga magagawa na si haring araw. Kid Miharis ni Sir, tutok kid ni tutok kid niyo ba? Sabi ko anay si ano ganyan? Si Rockstar. Tutok kid si Matt Rock. Gabeda. Okay. Milail Oligo, Madalagan, nakagawad si Jofran habal ni Milailo. Oh, Jofran, pati na. Vanessa Mayo, good Tuesday morning, Action Marlon. Greet ko lang lihog to my sister, Mrs. Alvarez of Tangob, and Milail Oligo, Bani Cafe of Tangob. Thank you, Action Mar. Regards sa CC Maria Fe, God bless, from Minnesota, USA. Sige, jutay na lang. Christian Bea Dalisay, good evening. Martin Aliling, araman si Mark Sidenio. Okay, sige. Aksomar, gaboritor ko di sa imo, talaga panaog ni sabat. Gaboritor ko di sa programa mo, ginapa-aksyonan ko lang da si James Baya, salamat kag more power sa station mo. Nicole Francisco, thank you. Si Maricel Bontilla, okay, watching. Alright, thank you. Nicole Francisco, watching from Hinubaan. Okay. Melanie Patigayo, ari sa ato sa ding Facebook Live. Inday Queenie Lacson, gabonitor man sa ding mga tinion. Si Inday Queenie Malayang Lacson. Oh, kita nyo? Sa ulado ko ni mga may apelyado sa una sa mga classmate ko, ano? Mga map pinalanggaon nga mga classmate ko sa una sa high school. Thank you. Salamat. Balik ta dugay-dugay. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa Balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Pabalik sa Action Night Patrol, alas 10:42 Action Radio Philippines Standard Time. Sa sanangabahin ato na hibaloon ang detalye sang mga balita. Sa ato sa mga Action Unit Reporters, unahon ta check ang live report ni Action Nelson Patenio dara sa may First District sang Negros Occidental, Northern Negros. Sa mga natipon niya nga mga balita. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Nelson sa report ngayong gabi, please kabin. I-check tarugay-dugay ang report ni Action Nelson. Ibalon taman ko na anong sitwasyon dara sa mga sunod kag Banwa no sa First District sang Negros Occidental. Kon tropical depression agaton kag wala may bilin man nga kahlitan ining nagbiya na nga si Bagyo Basyang. Action Nelson, standby. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Nelson sa report ngayong gabi, please kabin. Yes, Action Marlon, mayang gabi man kag sa aton sining mga action mayang gabi gid sa tanan. Action Marlon, sa sining mga tinion kapin sa 44 ka mga pamilya o kon 196 ka mga individual ang ara karon sa evacuation center sa Banwa sang Tubuso matapos nga ni sila naka-eksperyensya sa tubig baha sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Maya Banwa sa Tubuso. Kag pilaman ka mga lugar sa Banwa ang naka-eksperyensya sa tubig baha kag pag landslide kalakip diri ang sitio Sarahi sa may barangay San Isidro kag subong man sa may sitio Hayangon barangay Magtikol. Kag sa sining mga tinion kaina pa sang hapon temporaryo nga gina-close ang Banwa sang Tubuso ang dalan nga shortcut kung ikaw magkadto diri sa may syudad sang San Carlos or Calatrava sa karon dapat nga mag-agi ka na sa proper o kon sa poblasyon sang Tubuso. Sang una pwede ka shortcut dira ka mag-agi sa may Nueva Estrella access road sa may barangay General Luna apang sa karon ginsirad-ana dira dapit sa may Kurba Hagnaya sa may barangay Tabunak sakop sang Tubuso kag sa dalan sang access road sa may Nueva Estrella kay tungod man nga mayara sang isa ka landslide nga naglungtad didto kaina sang hapon action Marlon kag muni karon ang pila ka mga development nga nakuha naton dira sa may Banwa sang Tubuso pinaagin man sa kay Engineer Horficio Carbajosa ang local Disaster Risk Reduction Management Officer 3 sa Banwa sang Tubuso. Samtang sa iban nga bahin aksyon na Marlon karon nga adlaw nagapagwa man sang isa ka executive order
Executive Order number 90 series of 2002 ginapirmahan ni Mayor Renato Gustilo, ang alkalde sa may syudad sang San Carlos sa pag-suspender sang klase kag trabaho sa gobyerno buwas nga adlaw aksyon Marlon. Kadungan man sini nagpagwa man sang suspension sa trabaho ang executive judge nga si Honorable Ami Alabado Avellano sa tanan nga mga west branches diri sa may first district sa Negros Occidental. Kalakip diri ang Regional Trial Court Branch 57, 58 kag 59 kag subong man ang Municipal Trial Court and cities sa siyudad sa San Carlos kag MTCC man sa may siyudad sa Escalante kag Municipal Circuit Trial Court sa Calatrava kag Tuboso nga wala man sila trabaho buwas nga adlaw kag ini ang pirmado man ni sa ginsiling na naton ni Judge Ami Abellado, Executive Judge sa nasambit nga Korte Action Marlon. Kag sa diri sa may sitwasyon kay na Action Marlon sa may siyudad sang San Carlos, taas-taas sa tuhod ang na-eksperyensya sang siyudad sa San Carlos sa ila sinipoblasyon kay na sa proper mismo sang San Carlos ang nag-eksperyensya sang tubig baha kag medyo nag-subside na sa sini nga mga tinion pangkay na mga alas 2 tubtob alas 6 sa mataas ang tubig nga ila sinin-eksperyensya mismo sa poblasyon sang San Carlos City. Sa iluan naton ang sa Banwa sang Calatrava Action Marlon kag sa katapusan naton nga balita nagpagwa man sang Executive Order number 9 series of 2022 si Mayor Marilyn Era, alkalde diri sa may Banwa sang Calatrava sa pagsuspender man sang tanan nga klase kag subong man trabaho sa gobyerno buwas nga adlaw diri sa may Banwa sang Calatrava. Muneng pila ka mga latest kag development sa sining nga gabi sa aton sining pagpalagad para sa Action Night Patrol. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Alas 10:50 o kung last 10:49 na. Naka-standby naman sa biyak ng linya ang report. Si Aksyon VJ Apasible sa mga natipo naman nga balita. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon VJ sa report please come Mayong gabi Aksyon Marlon no kag sa aton nga maka-aksyon no nga nagapamati isa siniyang edisyon sa aton sini palatuntunan. So ini ang aton sini karon nga igahatag no is update sa aton sila karon ginapatigayon nga hugot kapag bantay no sa sitwasyon diri sa may bahin sa 5th district sa aton sila karon current situation no dala sang bagyo Agaton. So kahapon no gin-report naton nga base sa information nga ginhatag sa aton sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office o kon LDRRMO sang Binalbagan no. So far kahapon wala pa iyasang reported incidents nga may evacuation no, may mga mga napilasan or whatever no. So far okay ang sitwasyon sa Binalbagan no. Subong no nagpakigangot kita kay Sir Peter Yulutan no, isa ni siya sa mga personnel sang Binalbagan LGU and ginhatagan niya kita sa pila ka mga detalye no kag nakita nato no nga ang sitwasyon sa may barangay Biao no sa Banwa sang Binalbagan no para sa aton nga mga kaaksyon no dutay lang nga background ining barangay Biao is nabukid ining nga bahin sang Binalbagan. So may isa dito ka bahin no nga dalan no
nga hindi na gid iya maagyan sa mga light vehicles bangod tuman kabaskog sang current sang tubig no kag nagsaka na no ang level sang water. That is why hindi maagyan no sa mga light vehicles katulad sa mga motorsiklo no mga tricycle kag di syempre ang aton sining mga residente nato dito sa babaw so makita naton no sa aton sining nga ginpadala dira nga mga larawan no mga laragway no grabe no ang pagdalo sang tubig baha dalasang asod-asod nga mga pag-inulan bangod sa Bagyo Agaton. Samtang suno sa kay Sir Peter Yulutan nagapadayon ng ilas ni information dissemination and ang ilas ni hugot nga pagmonitor sa sitwasyon no sang aton sa mga kaabianan dira no sa nabukid nga bahin sang Binalbagan kag alisuan ta ang banwa sang Pontevedra ay ang banwa sang Hinigaran. Nagpakigangot kita kay Sir Emir Bangkal no siya ni ang isa sa mga DRRMO volunteer responder sang Hinigaran. So far suno sa iya okay ang sitwasyon Action Marlon sang Hinigaran kag nagapadayon ng ilas ni monitoring sa level sang tubig sa kasubaan no sakop sang Hinigaran. So panawagan naton sa aton sini nga mga kaaksyon especially sa mga nabukid nga bahin nga ti no maghalong gid no and hindi gid no maglabay sa mga overflow nga ti mataas ang level sang tubig no para nga maglikaw kita sa anuman nga disgrasya no kag sa aton nga mga kaaksyon nga sa gad sang baybayon no sa tion nga ti maglai na gid no ang sitwasyon no mag-evacuate na gilayon. So magpamati lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod para sa iban pang mga impormasyon may kaangtanan sa lakat sang panahon. So far Aksyon Marlon amo ning aton natipon nga mga balita kag impormasyon sa aton sa pagpakigangot sa aton sini nga mga ahensya sang gobyerno. Report nagikan sa bahin sang 5th distrito, partikular sa banwa sang Binalbagan kag Hinigaran. Ini naman si Aksyon VJ Apasible. Mga kaaksyon sa din kaman bahin sang Pinas. Laban ka sa ngamon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Team Report. Sa Saringabahin, sundan sa ngayon sang balita naman ni Aksyon Arlo Ticar sa 3rd District sang Negros Occidental. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Arlo sa detalye sang report ng gabi, please Kevin. Mayong gabi, Aksyon Marlon, sa sining mga tinuan, ginakalipay natin sa pagpahibalo sa aton mga tinanangga ng mga ka-aksyon so far. Nangin mataway ang aton sining area of responsibility kag wala gid man sang mga untoward incident na nagkalabo. Durante nga padagyon kita Aksyon Marlon nga nagamonitor sa lakat sang panahon kag sitwasyon sa aton sining mga pumulyo bangod sa padayon na pag-ulan-ulan tugas ang sining bagyong si Agaton. Now, dire sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental Action Marlon, may bis kung kaisa nga grabe kabaskog ang ulan, kag may ara man time Action Marlon nga mahinay siya, tapos matulot alit-tilit kag kung kaisa mahulaw ini sang kadali, tapos gulpinon ini Action Marlon nga magabaskog. That is why nga ang mga kasubaan diri sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental masubside man kadali pagkatapos gulpin nga magsaka rason nga ti may ara kita Action Marlon pila ka mga evacuees tugtog sa sining mga tilion Action Marlon nga nagapabilin pa sa pila ka mga evacuation centers diri sa 3rd District bangod na gusto nila i-safety ang ila sini tagsa ka mga membro sa ila sini mga paniwalay. Now, may angot sini Action Marlon as of 6:30 kaina sang aga dira sa may Manapla Elementary School sa Banwa sang Manapla. Mayara 8 ka mga pamilya ang apektado, 26 ka mga individuals ang nakabilit ini sa nasambit na bulutuan kag naka-house accordingly suno sa report sa mga kapulisan ilabi na sa Manapla Municipal Police Station. Now, as of 6 a.m. kanina sang aga ang Marlon, dira sa may Don Cornelio E. Consing Memorial Elementary School sa may Silda Lourdes, Barangay Punta Mesa, Banwa sang Manapla, may ara siyang ka mga pamilya pag 31 ka mga individuals ang naka-house ini bangod nga apektado man sang pagsaka sang tubig baha.
sa may Tortosa Elementary School, may ara na pulo ka mga pamilya kag 45 ka mga individuals ang naapektuhan as of 6 a.m. and na sa other action Marlon in ining mga evacuees according sa report nga aton sa mga baton nagikan man sa local government unit dira sa Banuas ang Manapla ang napangtagaan na sa mga assistance ilabi na sa pagkaon nga ila sini ginakinahanglan. Base initanan action Marlon sa report na sang mga kapulisan naton dira sa Banuas ang Manapla and reportedly action Marlon din suspend ang biyahe sa mga motor bangka from Manapla to Iloilo province because ang sining malain na panahon tugas ang bagyong Agaton. But as to sa mga damages sa mga panahon kag panangabuhian sa aton sa mga kaukuran dira sa Banuas ang Manapla, especially sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental, wala pa action Marlon ni isa sa ila ang kahatag sa aton sa info na may biyara na sila numbers ang o kung total number of damages sa panangabuhian sa aton sa mga kauturan ilabi na ang ining mga municipal kag city agriculture office dira sa Banwa o kung dira sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Labi nga wala pa man nakahatag sa aton action Marlon sa data ang aton sa mga kauturan dira sa 3rd District as to sa total number sa mga pumuluyo nga napiktuhan tugas ang sining bagyong Agaton. So far amo ini action Marlon ang sitwasyon na report nga madulong naton kag informasyon para sa aton sa mga tagpalamati diri sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Reporting live from 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental, this is Action Aeronautica reporting mga ka-action din kaman sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Alas 10:58 aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawantay sigida ang ato sa ding patrol. Kami pang samtang nakadalop ang kabihon. Nagapabilin nga malidong kag matawhay. Ang kabugosan nga Bacolod, kabugosan nga Negros Occidental, bugos nga Region 6 kag bugos nga Pilipinas. Balik ka report sa patrol with Action John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action John sa detalis ang report please kabin. Action March 366 ka mga relief goods ang ginpanagtag sa Barangay Council sa Barangay Panocoy sa mga residente muli sila ang mga nagatiner sa mga lugar nga karon nag-experience sa pagbaha apan nagpamalibad nga magalin sila nga lugar o pambalay Action Mar. Sulod diri kay Kapitan Bebing Noble sa Barangay Panocoy, 5 hindi tanag mapurok amo ni purok maninihon hanap buhay mabinuligon Santa Antonio kag mahimulaton nga kon maghimulat Action Mar nga ginatagan nila sang bulig ang mga residente diri. Nagabaton sila sang 2 ka kilo nga bugas, meron din nga mga canned goods o kung sardinas, meron man diri mga noodles kag iban pagid mga kinanglanon Action Mart. According diri kay Kapitan Bibing Noble, dasig nila nga kompleto ini mga kaundan sa relief goods bangod nga sunod diri sa Action Mart is mahapos sa mga kimeras sa ibang ni reserve nga mga gamit nga daan. Pagpaig rin ni Noble, hindi luyag, abi magalin sa ibang mga residente sila nga lugar apisa sa pagbaha. Rason kung nga desisyon sila nga maghatag na ginamang sang bulig Action Mar sa tagsa ka mga balay. So sining hapon, kaya ito magabi, personal nilang indulong sa mga panimalay ni mga pagkaon o mga relief goods para mahatag sa tagsa ka mga residente Action Mar. Nagingyo diri si Noble sa mga residente na kung sa tion magtaas ng reversal tubig o kung magsulod na sa tagsa ka mga puluyan ng pagbaha, mahimo sila nga mag-evacuate na magpakigangot gilayon sa barangay agod nga ma-rescue Action Mar. Balik tagikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tataran nga maka-aksyon sa ringaman sa Pinas labaton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Impunto alas 11 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Nagpadala sa dugan nila sa mga mensahe sa ato sa live stream MJS Candido Gildore. Mayong gabi, araman si Alex Fuentes. Okay. Annabel Garcia from Barangay Tangob with Junjun Garcia. Okay, salamat.
O Palomina, Arlene Anerdes from Barangay Baliwagan, San Enrique. Rosalita Valencia, Ani Abaring, monitor lang kami di sa Barangay Abonan, Bagos City, Action Mar. Tamyaw family Abaring, salamat kid. Toto Prince, tulog na. Daw mabungol ko sang kalinong sir. Oh. Alin kay Toto Kid Mi Harris, si Matt Rock. Okay. Lorna Diligencia. Ray Flores Baryoga, good evening. Pagi sa nga bahanon, kiss me goodbye, goodbye Team Polaryo. Ang inyo sa nga panatunturan Action Night Patrol, Tuesday nga pagpangalagad. Magabalik ini boss, same time, same station. Sa kalang sigihapon sa atos sa mga action unit reporter sa bahin sang News Center Action and Defensor. Sa Patrol Action John Diaz, Action Nexon Tahom, Action VJ Apasibli Arlo Ticar, Action Nelson Patenyo. There is a technical control Action Nelmar Madera with Action Christian James Binares. Sa kalang sa regulang anchorman Action Eric Magbano, ako naman Action Marlon Hinubaya. Nagabilin sa good night, sleep tight. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang Amon Balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!